Ginapatawag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang kontraktor sa mga delayed nga proyekto sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa gobernador kung may identified delayed projects, nagahimo gilayon sang intervention ang provincial government paagi sa pagpatawag kag pag-usisa kung anong rason sang mahinay nga pag-obra sang nasambit nga proyekto. Dugang pani natural lang nga may delay kag may mga factors ini kasubong na lang sang malain nga tiyempo. Angot diri ang malahalon lang sunod sa gobernador amo nga mapatawag ang mga ini kag matap na agod nga gilayon masolusyonan ang problema. Monitor na nato. Kag kung may problema ginapatawag nato na sila. Mga delays. Delays really happen. It's either you kung mag-delay ka, you pay damages. Pero importante sa mga delay nga kung may arara, mapatawag mo lang kag matap na para mabalaan mo kung nga. May mga delay man kaysa ang katabo. Lima weather, may mga delay gid man nga tungod sa tiyempo, may mga musini na may bantayan mo dang delay nga bakit tanan nga delay ginabantayan. Importante nga monitor mo kag mapatawag mo sila. Nahibaluan nga una na nga ginpatawag sang Committee on Infrastructure sa sangguniang panalawigan ang mga kontraktor sa mga delayed nga proyekto sa Iloilo Province pinaagi sa isa ka committee hearing. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.